PTA nga ginamonitor sa pag-asa sa guwasang par natunaw na. Dahil siya tayo kumakyan siya, in-flag sa COA, bawat sa atrasado, kag wala natapos nga infrastructure projects. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Disyembre 24, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa na. Good morning and happy Monday, Action Doors. Happy Monday, man. Friday. Yes. Nakita mo lang beauty ko kakalipat ka sa adlaw. Kita ko lang na imo action nga. boy, man. Kita ko lang imo crop top, abi ko. Crop top na sa panawang, hindi. Crop top kaya. Oo. Ay, oo. Kaya daw wala kalabot siya sa puso. So, crop top ni Goro. Oh. Correct. Good morning, mga ka-aksyon, and happy Friday, everyone! So, pila lang ka oras? Abisi pa. Kayo Oras mas na lang? tanda Ano ka sa mga? Alas 6:04. 24. Pila ka oras antes magano? Ang Christmas. Okay. Alam ka naman ang New Year. Kaya wala pa man, diba? 25 pa man lang tabuas. Mga 18 hours na lang. 18 hours na lang. More or less. Wow. Tano may count. Why not actually 18 hours? Mga 17 hours and 55 minutes. Wow. 17 hours Until and Christmas. 55 minutes. Sakto man? Guro eh. Palakpak na di ka. Kaya ikaw lang lagi napaisip, kuya, kung pila man ka adlaw ng oras. Sige, kaga. Sige Good morning dira sa aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor sa Facebook and Merry Christmas gid sa inyo. Mabi ko yung YouTube. Merry Christmas gali. Merry Christmas kay Boss, Sabado, boss no? Ari ka pa boss no? Yes, ari ko ba? Okay, daw nag-baylo naman ka muna Action Eden. Nag-leave siya. Nag-leave. Nag-change na lang kami day off. Sige. Okay lang. Okay lang, no okay. problem. Enjoy ko sa imo kunwari ka kung Saturday because Ay, sige na, mag-greet na ta sa ating mga ka-action. Matani ko mga Sunday kunwari ka pagid. Nga man. Wala, parang tama mo. Di mo yung kuya pa di ufon. Di ufon! Kalain sa di ufon. Sige Ruby Fukihara, good morning dara sa imo and Merry Christmas sa Japan. Yes. Tano Gisok, Merry Christmas man. Athea Kim Iriman, good morning sa imo. Good morning kuno cutie Dorel. Kung gablas ang cutie. Dokati. Dokati, hindi mo tamo pro do cutie, hindi na minimo. Ay, kalay. Kurt Nathaniel de la Torre, sa Purok Duluna, Nasyenda Guba, Central Maaw. Kay Press Dennis Richard Tibor Roma, good morning man sa imo, no? Kay Action Doors, remind sila bala nga sige gyapon ang aton pagbaton sang mga donations, no? Yes! Para sa aton nga mga ka-aksyon dito sa Southern Negros, no? Southern Negros. Kita ko na pagsaka ako may mga may mga galons sa tubig. May mga bugas. Pinatagda sila. Thank you so much, mga Yes, ka-aksyon. sa mga naghalatag dire, kalabanan sinisila wala man nagapakilala. Pero salamat gid, Yes, no? thank you. Naga-appeal kita gyapon sa inyo mga ka-aksyon, ano? May salusubra kita dira, pwede ka mo maka-donate diri sa aton sang tubig, bugas, biskwit, vitamins, bisan face mask, alcohol. Pwede gina. Pero wala kami gabaton mga ka-aksyon. Wala kami gabaton. Wala tayo gabaton subong sa mga bayo, bala action boy. Kaya especially sa paghalong man sa COVID. Yes, so, wala na nagbaton ng action radyo sang mga clothing. Kay itipunon tani kag tinghuan naton nga before sang year end, before the year ends. Madala naton dito, no? Kay may iban man actually sa gusto naton magdamo gini siya kay may mga iban nga nag-offer sa aton mo nga may paggamit sila nga masalakyan, mga truck nila, damo na bla. May nag-offer to. So, ginatipon-tipon ta panay, ano? Yes.
May ara man nga nagkuhan sa akon, pero sambal na niya, hindi na kami di paglawag-lawaga, ha? May nag-atag man. Very good, Sige, thank you, Gino. Ang EFC, I think, duga ipon Ang man EFC, sila. nagatipon man sila. Oo, sa ilang para may mahatag man sila. Wow, thank you correct. so much. Na-appreciate kina naman. Kung na pa to sila kung sa Palawan na padala sa kuhan, ito sino makuha. Ang Si in-charge, Bia Jonathan. ang in-charge tananda, si Bia Jonathan. Yes, comparing Bia Jonathan ang masaligan. Sige. Basta sige kami gyapon bato da. Kung GCash, may number dra Kung cash, kay pagi, pwede yung pagi sa GCash, no? Sige, karon ay hatag tanang number. Standby sa aton mga balita lokal. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka. Show Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, nagapanawagan ng National Grid Corporation of the Philippines sa mga landowners sa matag-iya sa mga kantutaan nga tugutan nga makasulod ang mga repair crew nga nagabulig sa pagpabalik sang linya sang kuryente. Una ang ipahayag ni Provincial Administrator Refrando Diaz II nga nakalambot sa ilang report ng mga landowners nga hindi magpasulod sang crew sang NGCP para magkayo sang transmission lines sa Chicks area. O kung natapuan sa mga banwas ang Kawayan, Hinubaan, Ilog, Kandunay, Kabankalan, kag Sipalay. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahag ni Michelle Vicera, ang Corporate Communications kag Public Affairs Officer sa NGCP sa Negros Island. May mga inisyatibo na nga ginahimo ang NGCP kaangay sang negosasyon sa mga landowners, upod man ang NUSECO. Suno kay Vicera, ginatutukan karon sang NGCP ang Kabankalan Sipalay 69 kV line nga nagaservice sa NUSECO. Gibatag ni Vicera nga madamo ang mapiktuhan kung hindi ma-energize ang Sipalay kag Kawayan substation nga madamo sa nagaangot nga feeders. Ginapreparar pa karon sang NGCP ang report angot sa mga tower nga napiktuhan bagod sa paglaslas sang Bagyo Odette. Sa record sang NGCP, suno kay Vicera, fully energized na ang transmission line sang NGCP nga nagaserbisyo sa Nuneco kag Sineco. Hindi ang aton nga negotiation kag hindi lang man ang NCCP ang nagabulig negotiate no, pero kundi man ang pati si NUSECO nagabulig naman negotiate sa aton kag sa aton pagig nga mga repair works kay dako di kung hindi di ma-energize ang amo na nga linya ang bilog nga substation bisang asang NUSECO no nga Kawayan kag Sipalay nga substations ang apektado. Si Michelle Vicera sang NGCP. Patay ang isa ka lola matapos ginbuno sa Purok Painuswagon, Barangay Bagong Bayan, Banwas sang Valladolid kahapon sang aga Huwebes. Ang biktima ang ginkilala kay Susan Roques, 68 anyos, nagapuyo sa Purok Paglaom, Barangay Bagong Bayan sa amo nga Banwa. Sa inisyal nga pagpamusisa ni Police Major Wilfredo Binoman, hepe sang Valladolid PNP, si Roques ang nasapwan sa mga pumuluyo nga nagamyangon na sa hilamon nga lugar nga may mga pilas na sa lawas kay wala na sang kabuhi. Nagapati si Binoman nga posible ginabantayan sang wala makilala nga suspect kag didto na ginbuno makapila ka beses. Sa karon nagapadayon pa investigasyon sa kapolisan sa pagkilala sa suspect na lakip na ang motibo sa pagpatay. Nagapilar man si Binoman sa mga nakasaksi nga magpadulong sa ila talatapan agud masulbarang ini nga kaso. Natalana naman nagapaydalom ang bangkay sang biktima sa post-mortem examination. Sa mga duga pa naton nga mga balita lokal, ginabulong karon sa Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital ang 29 anyos nga dalaga matapos ginlutang sa isa ka barangay Kagawad sa Hacienda Makina, Barangay E. Lopez, siyudad sa Silay, sang Miyerkules ang gabi. Ang biktima ang kilala kay Laika Kivenko,
residente sa Employee Subdivision Barangay Mambulak. Sa inisyal nga pagpangusisan ni Police Lieutenant Gilmore Guare, samtang yara sa sulod sa salakyan, ginaligar, nag-away ang biktima kay suspect nga si Barangay Kagawad Ricky Duran, 52 anyos ang Antilia Subdivision, Barangay 4 sa mga syudad. Duman ni Guare, bangod sa mainit nga argumento, nagwa sa salakyan ang ining dalaga, rason ini ang gintiro sang Kagawad. Gamit ang wala mahibaluan nga kalibre sang armas. Ginpahayag ni Guare nga ang suspect pa mismo ang nagdulong sa biktima sa ospital matapos nakangkon ni pila sa likod sa lawas. Sa follow-up operation sa kapulisan, naaresto ang suspect ang karon nahunong nasa custodial facility sang Silay City Police Station. Luwas na sa katalagman na masakay sa isa ka mini truck matapos matumba sa National Highway nga sakop sang Barangay Bubog, siyudad sang Talisay kahapon sang hapon Huwebes. Suno kay Police Staff Sergeant Michael McDowell, halin sa siyudad sang Silay ang mini truck nga ginamaneho ni Gary Arroyo, 40 anyos sang siyudad sang Silay. Kargado sang crack stones ang truck sang naaksidente. Suno kay McDowell, nautod ang steering rod sang salakyan bangod mahimo sang tuman niya kabugaton sang karga nga bato. Wala naman napilasan ng driver kag isa pa kapahinante. Ginako naman sang Rosalyn Jean Pellier Command, Northern Negros Guerrilla Front sang New People's Army. Nga sila ang nag-ambush kang nagpatay kay Ponciano Carbajosa alas 9 sang gabi sa Disyembre 14 sa sitio Taoma, Barangay Bandila, Banwa sang Tuboso. Suno kay Juanito Magbanwa, spokesperson sa Apolinario Gatmaytan Command NPA, si Carbajosa ang ginsilutan sang kamatayon pagi sa People's Court sa kaso nga paghimulos sa isa ka apa sa ilang lugar. Doon pa ni Juanito, si Carbajosa ang anay miyembro sang KA kag Intelligence ang Staff kag 62nd IB, kag natudlo man si Carbajosa nga nagdakop kag nagtorture sa ilaw pod. Nakabaton man ang NPA sa madamo pa nga mareklamo bato kay Carbajosa, rason nga ila ini ginpatay. Na-record ang 37 ka bag-o nga COVID-19 cases sa Western Visayas kahapon nga adlaw Huwebes. Sa pinakauli nga bulletin sang DOH-6, pinakamadamo nga bago nga kaso na report sa probinsya sang Iloilo nga may 16. Ang Bacolod may 9 ka mga kaso, samtang 7 naman ang dugang sa Negros Occidental. Gin-report sang DOH-6 ang 26 ka dugang nga nag-ayo sa Badatian, kag 8 ang bago nga nagkalamatay. Ang Western Visayas ang may 2,030 ka aktibo nga kaso. LPA nga ginamonitor sang pag-asa sa guwasang PAR natunaw na. Samtang 17 ka mga ahensya gin-flag sang COA bagon sa atrasado kag wala natapos nga infrastructure projects. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Kag sa aton mga ka-aksyon, Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag
iyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na. Sige, good morning liwat mga kaaksyon. Good morning dira kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo sa Minnesota. Pastor, Minnesota. Yes, good morning dira sa inyo and happy holidays. Paskong Pasko na. Pero sa ilan di 23 pa lang, Sa kay Miss Jenky de Alagdon dira, mga agaman. Kay Migot na Romel Gallo, good morning. Kay One Ball Gallo, of course. Kag Madam Alma Alvarez Gallo. Salamat din sa imo, Madam Alma Alvarez Gallo. Yes. Ikaw na nakabalo, kita lang nakabalo. Sana all. Pabalaman ko, Bi. Pabalon ta ka karon. Sa kay Lilit Monsera, kag Jacqueline Marino. Good morning, man. Andreo Huelar. Merry Christmas to all reporters and listeners of Aksyon Radio. Sige, salamat. Kay Jola Garcia. Greet ki lang, hinablo si Gingging sang happy birthday. Parehong lang hinablos na mo ni. Oo, kumusta na kamo dira? Happy birthday! Pilidong Gingging gani man, Gingging Manos. Oh, happy birthday dira sa may bulwangan. Galing kay ti naagyan man sang kwanto. Nagyan man sa Bagyo Bulwangan sa Hinubaan. Hinubaan? May Bulwangan man San Carlos, no? Di na Hinubaan. Yung nablos ko da sa kay Gingging, te. Birthday giling Gingging, wag tada geng. Okay lang, kay nagyan ka na Bagyo, Che Zamora, good morning man. Sa kay Connie Laparan, kag kay Lourdes, Kabalhin, ano gani nang kwanda? Anong sugpundra? Lourdes Kabalhin. Lourdes Kabalhin Hapin. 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 Sir, bangay ko tani bulig kay waay na dili sila makaon ang akon nanay kag pwede pangadaan kung guba ang balay niya ngalan niya si Violeta Kabalhin sa Purok Kubay, Bulata, Kawayan. Okay. Paano man? Kay may ara kita operation na tulong nga ginabahimo pero ti next week pa kita tukadto. Sige, din kaya kuanaw, din kaya bili Lourdes okay. Sa kay Jinky Dialagdon, good morning liwat, kag Merry Christmas kay Beboy Villasor, kay Ma'am Van Mayo, Doc Mayo, kay Cirila Samar Aguilion, kag sa kay Swatu, kay Raymar Swatu Imperial, Alma Oligon kag Lily King. Sige, sa kay advance Merry Christmas kuno sa family Argil, kag Luzada sa siyudad sa Silay. Halin kay Ejo Adasol Argil, Kay Lulet kag Jody Lagdon dira, good morning man, kag happy Merry Christmas. J.R. de los Santos sa Barangay Kamugaw, Kabankalan. Ito sila ni Konyo, ni Jinky, kag ni Mambanya, Paskuhan na ito sila. Merly Gonzaga, kag Ems Aboso, good morning man. Sally Oki de Sousa, from Sam Village, Homa Lumena. Kay Ma'am Eleanor Fukuda, Merry Christmas dira sa imo, madam.
God greet sa Merry Christmas. Yes, Aksyon Merry Doors. Christmas, Miss Eleanor, and of course kay Sir Philip Alonsaga. Dara sa Tokyo, Japan. Why ka Yes. nag-search ko na mag-greet sa Merry Christmas in Japan? Ay, wala. In Nihongo. In Nihongo. Ano takaran is, ano Ikaw ta, muna. pangitaon. Birthday lang balaan mo eh, no? Oo. O tanjobyo medito. Okay. Muna happy kita mo birthday. na. Kaya yan si Modo Hapunisa, kayo dyan Ay, magambal ya. syempre. Ikalain. Sakay! Liberty, adin na ito man. Melvin Liberty. Piñafiel, good morning, Action Boy. Sina? Melvin Piñafiel. Melvin Piñafiel, no? Liberty Beniten Ubaldo, good morning man. Noel Omania. Sa Omania family sa Laura Pacul, Bago City, kay Love sa Langkalan, Ilog. Sige, kay Dennis. Nachakto manihan. Merry Kurisumasu. Amo mo na nagali. Merry Christmas. Hindi Kurisumasu. Gidjati. Kurisumasu. Siguro Kurisuma. Abot lang. Kurisumas. Wala na sa. Kurisumas. Hindi kayo magsukay mga may siyo na sa pro kurisumas. Ganito pa sa Kwanda, Ohio, gozaimasu. May siyo na sa. Basi Merry Christmas, no? Chakto. Tapos mo lang gali. Merry Christmas man sa po do ihinapon mo lang sa. Merry Christmas. Kung hindi check ya pwede man. Merry Christmas. Merry Christmas. Tingnan niyo. Hindi pala? Merry Christmas. Sige. Gina Macapas Cientos. Sang Barangay 29, Sonia Villarosa Garcia. Blackout yapon sa Langilan. Sito ginagawa mo sa sineko kasi kuan man no, basi kuan ko na before Pasko daw fully energized na nila before Pasko o before New Year. Kabay pa. Before mag-end ko 2021 Sonia Villarosa Garcia na ha. Juvie Munares, good morning man sa imo no. Kagkahapon ba may mga na-meet ako nga mga barangay Kagawad bala ginag-greet ko lang dira na si barangay Kagawad Makilan. Barangay Kagawad, antong lipat sa gatong pala sa Otong Kagawad. Na-meet mo sa? Na-meet ko sa somewhere out there. Bongga. Lipat ko sa kuan si dami magsaot ng Kagawad sa barangay Villamonte. Duman si Kagawad yung saot, limtan mo pa. Nalipatan ko kay isang saot siya mong daw Yung saot, yung nga nabilin sa imo yung ano. Oo, nabilin sa ako. Paminsaron. Ang yang ngalan doon lipat ko. Sakay Carlos Hison, good morning man. Yes. Nakadulog ko kapon sa lakyan ko pag manaw ko may naglapit ng tao niya. Sir, si Boy Duran ka no? Ko, na nakibot man ko bla, ko, sir nga man tane. Isus ga monitor ko si mo kadaga. Greet mo kita karon on air. Amo na o gani si Carlos Hison, amo na sa Carlos Villarte Hison. Dira sa may barangay Bata. Oo. Pag manaw ko nakibot ko. Amo man sa ganto, may ganto. Paano ka nakibot? Amo lang ko na. Amo lang na. Hindi ko mabalaan nga daw nakibot ko nga daw ay mampawan. Hindi ko laling ko. Ay mampawan. Miyara mo nakibot ka daw. Miyara yan nga daw nakibot ka daw. Sa daw kay mampawan lang. Oo. Standby na sa mga balita national. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga LPA wala na sang sirkulasyon kag naghuyang na kagkaroon isa na lamang ka cloud cluster. Duha pa ni Claudine malayo na ini sa landmass rason nga wala ginapaabot ng pag-ulan sa anuman nga bahin sang pungsod sa masunod nga mga inadlaw. Gin-flag sang Commission on Audit akong COA ang 17 kamakensya sang gobyerno bungod sa infrastructure projects balor 1.44 trilyones pesos nga na-delay o kung wala natapos sa annual financial report. Ginpahayag sang COA nga ang proyekto ang wala natapos base sa plano. Mayara sang diferensya, wala natapos sa insakto nga tion o kung wala natapos nga nagresulta sa pag-usik sa pondo sang gobyerno. Ginpatag sang COA ini posible bangod sa pagpabaya sang kontraktor, hindi maayo nga monitoring sa pagpatuman sang proyekto, pigaw nga pagplano o kung workmanship kagakulang sa koordinasyon sa mga LGUs kay iban pang ahensya. Samtang sa 1.44 trilyones 1.3 trilyones pesos ang foreign assisted projects ng Department of Transportation Office of the Secretary. Sunod pa sa COA ang naglain-lain nga isyu ang nagresulta sa pagpalawig sang proyekto o kung posible pagbag-o sa total project costs kag slippage o kung manubo o kung wala sang physical accomplishment. Nagpangayo sa pasaylo si Presidente Rodrigo Duterte kasunod nga ginako sini nga na delay ang pagresponder sang gobyerno para sa mga biktima sang Bagyo Odette. Si Duterte ang nagbisita sa Palawan, isa sa mga lugar nga apektuhan sang bagyo. Suno kay Duterte, nabudlayan sila bangod lapta-lapta ang mga lugar kag mabudlay kadtuan. Dugang pa ni Duterte, madamos ang tao nagpalayag nga sa Calamity Fund kinahanglan ang damage report antes nga ma-release ang pondo. Nagmando si Presidente Rodrigo Duterte sa National Housing Authority o NHA nga maghatag sang 10 milyones pesos nga balor sang bulig sa Dinagat Islands nga isa sa mga lugar nga tuman nga naapektuhan sang Bagyo Odette. Suno kay Acting Presidential Spokesperson kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, ang housing aid ang magabenepisyo sa mga residente ng ila balay partially damaged o totally destroyed. Unang ginbisitahan ni Duterte kay pila ka mga government officials sa mga biktima sang bagyo sa probinsya sa Miyerkules kag nagpasiguro nga maghatag sa ila kinahanglanon. Nagmando man si Duterte sa DSWD nga maghatag sang cash assistance sa mga apektado nga pamilya kag padayon ang paghatag sang food packs. Samtang gintugyan ang ng DILG kay monitor kag i-supervise ang pagpanagtag sang bulig pinansyal. Sa mga duga naton nga balita national, isa si 3-term Senator kag Deputy Speaker Lauren Ligarda sa mga nagpanguna sa bagong ginamang nagwa nga survey sang Pulse Asia angon sa senatorial race sa tuig 2022. Dako naman ang pagpasalamat ni Ligarda sa suporta kapag saling ang inahatag sa mga pumuluyo ilabi na sa iyang mga kaprobinsya sa Antique. Sa piyakabahin, ginahatagan karon sa atensyon sang senadora ang pagtiganan na sa akong paghatag sang bulig sa manapektuhan sang Bagyo Odette, lagip na sa Central Visayas, Eastern Visayas, Mindanao kag Palawan. Nagapag-iawat man si Ligarda sa mga ahensya sang gobyerno, agud nga madulo ang social assistance sa mga nahalitan pareho inihagikan sa mga ahensya sang DOLE, TUPAD para sa emergency employment, DSWD, AICS kag MAIP para sa assistance sa mga nagakinahanglan sang bulong kag pagpa-ospital. Kaiban pa nga programa nga makabulig sa mga nahalitan sang kalamidad.
Nadakpa na sa Miyerkules ang isa sa ginatudlo suspect sa likod sang pagpadala sang bomb threat sa lokal nga panguluhan sa syudad sang Davao. Suno sa Davao Police, ginpasaka na sang kaso ang isa ka lalaki nga wala pa ginhingadlan bangod sa malisyoso nga pagpalakta sa impormasyon kaangay sang bomb threat. Nakilala ang lalaki sang iniyang nakita sa CCTV nga ginaligar nagbilin sang bomb threat letter sa Davao City Hall. Nagligad nga Martes nagpagwa sang advisory ang gobyerno sa Davao nga may duha ka bomb threat nga ginaimbestigahan ang security cluster. Inyong ipamatiyan ang aton mga balita sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko.